Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon, Fred Salanga, karon nga adlaw Martes, pizza 8 na, bulan sa Nobyembre, tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Ila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, Gobernador Lacson nakigsapol sa Northern Territory Company sa Australia. Vice Mayor Pamilyaran kag Liga President Gonzales nagpakig-unong sa pagtaliwan ni Barangay Captain Parino. Nokpo Director Pamitan Soportado ang panidugan sang sila'y CTPNP nga lehitimo nga buy-bust operation sang Oktobre 30. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginaduso karon ni Congressman Patrick Vargas ang health insurance para sa mga public school teachers kasunod ini sa aksidente sa Bataan nga nagresulta sa kamatayon sang isa ka manunodlo. Sa House Bill 4079 o kon Healthcare for Public School Teachers Bill, ginaduso ni Vargas atagan sang Department of Education sang health maintenance nga organisasyon insurance ang public school teachers. Sa madumduman, isa ang patay, 21 ang pilason matapos na aksidente ang bus nga ginasakyan sang mga manunudlo halin sa syudad sang Quezon nga magatambong sa Gender and Development Activity sa Sinagtala Resort, Bataan sa tung adlaw sang Sabado. Palayag ni Vargas ang healthcare program hindi lamang makatag proteksyon sa ikaayong lawas kag well-being sang education sector kundi makabulig man para sa general promotion sang public health sa komunidad. Dapat dugay na ini ginkasa para sa mga manunudlo. Ugaling kay manti lantawa bala ang nagakatabo subong kon hindi kapag iguon sa anuman nga kalamidad, aksidente kag iban pa, amo ang pagpalak sang pila naton ka mga miyembro sang Kamara kag Senado. Dapat project naton ano ang mahimo naton nagligan nga pangginahom ni Duterte kaluluoy malang ang mga manunudlo. Singgit lang nga singgit, pudag-pudag sa dalan, wala gid ginapamatian. Samtang ang militar kag pulis gadulubli ang sweldo, ang manunudlo nga gaingos hay pobre man daw indi gid matalupangdan. Tagain man sansa ang ikaduha nga ginikanan sang aton sini kabataan. Ang mga manunudlo may pamilya man, may ginapaeskwela man, nagakaon man. Kinanglan man nila nga makadawa-dawa, hamak mo ang propesyon mo, manunudlo. Kadtuan mong ilabalay, haluson man gani, makapanghimos kay sako sa iya trabaho. Gabaligya pa sang kung ano nga baligya, pagkaon kag iban pa sa eskwelahan para makadugang-dugang sa ila income. Panahon na nga tagaan man naton igtalupangod ang aton mga manunudlo. Kung tawgon ta sila mga baganihan. Baganihan lang sa ngalan. Pero ang pangabuhi daw hindi gid maulo alibantar sa kasweldo singgit hindi man pagpamatian. Pudag-pudag sa dalan, hindi man pagpamatian. Tilo-tiluan lang sang pila ka mga benepisyo. Siguro, subong, bagay na, kag nagakaigo na, nga tagaan naton igtalupangod ang kausa sang mga manunudlo. Action Radio, Philippine Standard Time, las 4:05 na. Sa ngamon pagbalik, mga balita, mga isyo, duludugsing naton pulo panamyaw sa kahanginan,
pagkatapos sini. Ang pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos sita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero pala hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunway sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basi ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos niya. Tapos sa mga skila. Last time, anto na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila,
Madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit. Tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Ang ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minsan sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684.
tickets tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ticket. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihe nga batian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ingko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan. Philippine Standard Time. Las 4:18 na morning na sa bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental, sa malaputan sang signal sang Aksyon Radio Bacolod. Madmad na may klase, may opisina. Kadasig, no? Sang pagkalapulak sang numero sa kalendaryo. 47 ka adlaw na lang Pasko na. 54 dias na lang. Saylo na kita sa tuig 2023. Kamusta kamo diri sa Bacolod? Kamusta? May untat biyahe? Daw wala man. May ara iban, may saka man sa presyo sang gatong. May mga opisyal, inigo man sang COVID-19 si Dilima. Pagkatapos, si Mayor Albe sang syudad sang Bacolod. Kita mo lang na. Siling mo daw wala na. Pero ang mga pila naton ka mga utod, ginaigo pa sa COVID-19. Aber, tukion ta. Kamusta na ang palibot sang syudad sang Bacolod sa sini nga mga tinion? Ang observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Sigurado Martes subong ang magaupod sa aton si Aksyon Eden Aboso. Gasinya sang aton engineer. Basta niya Martes, gwapa na ang gapungko sa patrol. Upod naton karon nga aga si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao, Action Fred. Na? Good morning, Action Fred. Basta ikaw, morning. Ang iban gasiling, oy, morning na. Yes, pati ano tayo ni Action Fred, singgitan na ganun, good morning. Sabay estudyante, bugtaw na. Kaya Liga Action Fred, sang Liga Simana, do halos ang mga public schools pa lang ang nagapatigan sang full-blown face-to-face classes. Subong iya, pati ang mga private school, kagapon sila nag-start, sang klase, liwat no, sang face-to-face classes. Samo-samo, nasdala doon kagapon ang iba nga nagbukas, tapos may mga kakulang pa sa pasahero sa lagyan. Subungan nito, lagka lang ng gyapon, pero understood ni, balaan ni karon mag-ulo-adlaw, magsulod sa naaw. Kaya kadamo pa man Action Fred sang mga gahimos pa lang subong. Wala pa man siling sa mga pasahero yang nagahalin na sa ila mga tagsa ka pa ni Malay, unlike sang unless kuan gali college,
kung halin sila out of town kag diri sila nag-eskwela sa kolehiyo di sa pila ka eskwelahan diri sa sa Bacolod. Tama sila nagawantay man niya sa mga busya. Pero ti dinis palibot sa syudad, again, wala pa sang silingid nga, hindi pa naton makompare, hindi pa naton mahambal, gid bala, nga may pagkulang naman sa depasero nga sa lakyan ni karon ang pila ka mga ruta, kahit temprano pa, aga para nag-intra sa pagbiyahe. Ang mga e-bike, mga tricycle, mga tricycad, especially mga ka-aksyon naton nga going naman sa merkado. Pag pakadto sa merkado, to medyo hinay pasikat sang tricycle driver kaya bugat pa ang bulsa sang bumalakal. Pag puli, ala ka dasig na action, Fred. Kay wala na unod, kay perte, kamahal sang isda. Do, kuhan action, Fred, ginahuyapan lang ang imo sining kwarta kung dala kung may 500 kay sa kakilo lang sang manumbok o tagige po take care 450 pesos action, Fred. Hindi ka na siling gambal nga mag sweet and sour kapada o kung magsinigang kapada kay ang plating mo pa sa tricycle lang sa Burgos pa home site sukton kasi 150 sa tuwan lang ged. Tapos, ang mga sangkap, subong mga ingredients, nagmahal naman. Damo ka na-reklamo, action, Fred. Sa una to, bala, naptan ko bala, ang lipid sang mantika, at sa chimpo ko, yun, ba taon pa mga action, Fred. Arap lang sa 15, 20 mo. Subong, Sa nga mong chimpo sa una, may isa ka kalibo, pagpuli mo daw hindi ka nakadaog, may bugas ka na, may mga isda ka na, may mga panakot ka na, may mga karne ka na. Isa kalibo. Subong yung isa mo kalibo, pagpuli mo, hagoy-hagoy lang. Gamay nga plastic, igo. Hagoy, tapos pag-abot si Jubalay, ay, kulang, pagliam mo niyo, pakuot yung sa bulsa mo, pakalto na yun. Kaya ang lipid subong sang, bisa na lipid subong sang mantika, action, Fred. Ara na sa 35, tugtog 40 pesos. Amakon mo na bala. Amo na guro iban guro magprito kay lilitom ng isda guro kay kapila sulit-sulito ng mantika gamit sa pinirito ng isda. Gatipid-tipid mandaan. Bodo ko budlay ng reaction, Fred. No? Pero babalik naman si kayong lawas naton kasi hindi naman healthy. That's why nga ang iba nag-steam na lang sang isda, healthy pa. Imbis nga imo sa isda, daw na nanamitan ka makarami da sweet and sour. Galing kay ang tagpulo o tag-15 carrots, action, Fred, pag slice mo hindi na puslan. Daw to nga mapuslan mo, repolyo, dako lang gamay sa inomor ko, 30, 35. Ate, wala ka na lang itlog, tag-polo, ang itlog mo. Tag-polo, tag-11 ang itlog, action, Fred. Pero nagamahal, lagid subong. So yan, kami yan ni action yan kagabi, kahit itong upod, yun sa shooting incident, action, Fred, ang balya, bakal tabla balot ng bauti, ang balot, action, Fred, gabro ko tagpila, 30 pesos. Kaya ba? Hambal ko, namahalan ako to gani, iliga, nagpasaka, nito 22, to 23, subong ya, 30 na. Hambalya, oo, ma'am, may bana ka na, mamaw? Ay, kung may bana ka na, ma'am, hindi mo kinadlan balot. Ay! Ginamo niya ko reaction, Fred. Hambal ko, baw, kung makapamana ako ni Guro, nong, ang balot mo, Guro, baligya, basi tag 40, tag 50 na. Amo! Ay, naman, hambal ko, reaction nila, dasigon ta niya kay para kapamana pata kalagas pata ang balot tag 30 pa lang. How much more corruption, Fred? Ang mga gatas, mga diaper, subong kay magstoryahan yung mga classmate ko bisan di ko ka-relate kay pamati ko sila budugog ta sila sa presyohan sa subong action, Fred nga panahon nga kay wala ka mahimo ang presyo lang ning kamahal ang sweldo sa tawo amo lang yapon ayawan pero may ka paigo-igo. Sige, action, Fred, kay kabalo ko rin paigo-igo ang muna mo sining oras na lingaw na ito sa istoryana, isang presyo. Kadlawan na lang ni, patayin niya po sa pagpangabuhi. Kaya mintras tantong nagabugtaw, may tsansa, may hope, kag may
paglaang action friend. Nope, dahil sa pagpangabuyo, perme, syempre paghalong kaya sa gyapon ang COVID-19. Observation report talin sa patrol, Action Iberaboso, una sa balita mas aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:26. Correct ina si Action Eden. Ang presyo sa merkado subong hindi maintindihan. Dala ka 1,000, bakal ka 1 kilo, butang ba baboy pa, bibulo barato, 1 kilo. Bakal ka isda nga maayo-ayo gawa, bakal ka panakot, sos ang gamay nga plastic igo. San timpo namon sa una ya, ang 1,000, sos, daw tunga sa sako na, ang ginabit-bit mo pauli. Barato mo, tiano mo na, ga sunod kita sa ginatawag naton na presyohanay nga hindi maintindihan. Gasaka nga gasaka, sa una pilam ng kilok bugas man, ti handumon ta lang na. Ti subong kinahanglan may budget gid sa sulod sa puluyan. Amo na siling ko budget gid. Hindi maghahagad pataka lang gasto. Gasto ka sa husto-hustuhan lang. Gasto ka ngayon magsubra sa ginakita mo. Correct man? Action Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na. May Golden Papano ko tos balayo Tulahon ko to karon. Nami tulahon ng Golden Papano bro. Ang sabaw ya puti, nga namit. Ni gani stay mo siya. May salmonite mo ko to. Paksihon ko na karon okay na ang pamahaw ko karon nga kaagahon na no. Kanamit. Baw, nagtimpla ang migo ko sang Bisaya nga ginamos. Daw matintar ko magkaon na. Kanamit mo. Gatululo laway ko gaon siya. Inapusan niya bla kutitot kag suwa. Sos, Mare Josep. Nga kaon siya, panagitlon ko. Paborito ko na sa una. So. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na. Si Hinida Ordonez unagid. Tamyay ko no sa Villamonte si Chay Socorro gapamati subong. Kay Romeng Estrabon Hidalanga sa Barangay Talaban Himamaylan gamonitor gapangape. Sige. Si Niana Maliksi, good morning man sa Barangay Lagrana. Kay Salvador Tanalion, morning Baw ni Tib Kapia, morning kuno kay Sophia Angel Tanalion, nagamonitor Pontevedra with love. Kay Dor Arthur, good morning man. Tamyaw ya pamilya Dison Dihada Family. Sige. Kay Mirian Joso, good morning. Sige, monitor lang ko di sa Manila. Baw sa Manila siya monitor. Si Bing Bagatila, good morning. Kay Eljan Cabudilio Paborada, good morning. Monitor ko niya. Good morning, taga Sitio Amiles, Barangay Santol, Binalbagan. Ngapita. Kay may klase naman. Kay Ricky Calves, good morning. Sige. Si Katuna Elementary School, Anderemia Bartolome, ang teaching staff gamonitor. Ba? Teaching staff sang gamonitor. Kamusta ka mo da? Ready na sa klase. Kay Pijana Redford Basarte, good morning. Bacolod. Shout out from Cebu, Lapu-Lapu, Mactan, naga-monitor subong. Kay ang ilagayon dato Castillo, morning. Action Eden ko na. Happy birthday lang sa apo ko, Martin Lauso, sang Purok Pagidait, Piste, Barangay Handumanan. Sa iya po, good morning da. Kay Edi Laos kag Nanay Isabel sa Victorias, good morning. Kay Imbong Jucampo, gamonitor sa Maaw. Kay Allen Linco, good morning man. Morning ko no sa bata ya, Maricon Castillo, Gloria Moreno, Wilson Castillo Jr. sa Berot, Libanon. Kag taga-Bangga Tutong Uno, Barangay Pilisa, siling ni Angela Gayundato Castillo. Si Art Tandoy, good morning. Tamyaw ko si Manunoy Cotunyo, gamonitor Tagsagid Kaaga. Si Renato Tanuan, good morning. Tamyaw ko kay Brad Matinga ni Pales, nagapamati kadaaga. Kay Rodring Aliarios,
Rodring Alarces. Good morning kay Rodring Alarces. Good morning man kay Judge Nap Diamante Gabugtaw na siya. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos kag Bob Francia. Good morning. Stoto Raul Alibugada, galadlag na pamahaw mo. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning. May lang nga pag-monitora. Tagsagid kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31 na ang libreng medical check-up kag libreng konsultasyon. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God.
kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man. At sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko. Di ko sing ulihi nabatian ako sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na guro sir. Madamo gid salamat sa inyo nga duha muna kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa baton paghatag sa paglaog. Medyo mo nagapaulan-ulan sa pila ka bahin sang pungsod. Ang bilog nga Visayas, Palawan, upod ng Calayan Islands, kag Occidental. Panalagsa nga pagtupa sa ulan bangod sang localized thunderstorms. Pero siling sang pag-asa, medyo may ara kita maangkon maayong panahon sa sulod sang 3 ka adlaw. Kabay pa, bisan paano, padayon lang nga mangin maayo ang panahon para nga ang aton mga kauturan makatrabaho man husto. Bao puwerteng halit sa bagyong sipaing. Kamusta kamo? Bao halong man sa COVID. Siling nila kuno ang COVID daw nag-iskirda na. Pero si Anay Senador Lila de Lima inigo sang COVID. Ang amon alkalde dire sa syudad sa Bacolod, si Mayor Albi Benitez bao inigo man sang COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na kay Roberto Hirasposco Caraballo. Morning. Monitor kami di sa Handumanan. Taga Handumanan, good morning. Kay Jubal Trinidad, Jubal, good morning. Si Primo Kudan Naliko, miyembro sang missing ko wala, aga pa nagbugtaw. Kay Domingo Barniso, good morning. Kapita, morning man Dara kay Pili Ason, Sima, Renato, Amar Barniso, pamilya sa barangay Kabagnaan, La Castillana. Taga La Castillana da, good morning lang. May lang pag-monitor. Subong man, dira kay Heidi Magallanes Haranilia, good morning. Maota. Okay. Tamiyaw ko si Jose Haranilia, Maria P. Tuwason. Sige, good morning, Primo. Happy birthday kay Tintin Dukay sa barangay Takuling, Bacolod City. Kay Tintin da, happy birthday siling ni Primo Dan Haliko. Kay Mario Olvido Aquisa, morning. Monitor ko diya sa Sinda Lugway. Taga Sinda Lugway, good morning. Kay Armando Gabang. Tamiya ko kay Nong Erning. Kag Chay Bibing Hornilia. Sige, good morning. Kay Inday Blasa, good morning man. Kay Billy Albay. Si Billy Albay, tamiya ko nanay Josephine Octavio. Gabilagin kag Bonifacio Pamili. Kag pare Joel Raboy, may kapihan sa barangay Payao, Binalbagan. Kay Aisin Pangaliban, good morning. Tamiyaw ko best friend ko, Roel Gaspar, taga Hawayan, from Masinda Makamig, barangay Lopez, Silay City. Taga Silay da, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na. Balik ako pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God!
Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For butaw. I-records ang kinanglanon nga makapatisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ano man natin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga klase ko nakadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo. Kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takbay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pagubay na pamati ka kay nga mo ito mapag-abay kung Fritz lang agi kaya nga mo ito. Umanak lang. Dako na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano ba salamatan ka? Madam, salamat sa iyong action John Diaz sa tanan-tanan nga sa action. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya.
May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan namin. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Panulay gulong sumulod sa ulo sang 37 anyos ni apat ka tuig. Luguson mo? Sobra ni giniya ka ay may sungay guruning ano yang apat ka tuig. Hindi ko ma-imagine sa kagwalingon ko. Luguson mo ya ang apat ka tuig. Sos por Dios, por Santo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:50
51. Kamusta ang untat biyahe? Kung pamatian ta si Acting Mayor Elcid Pamilyaran. Acting siya kay bago lang mag-abot man. Si Mayor Albe Benitez, pag-abot niya, inigo dayon sa COVID-19, nagapahuway. Tisiling ni Acting Mayor Elcid Pamilyaran, wala ko maparalyze ang biyahe sa siyudad sa Bacolod. Apisar man kahapon reklamo sila nga ang LTO kag bitaw nagbutang sang checkpoint sa pagpanakop sa mga nag-expire na bala nga mga prangkisa. Suno kay Pamilyaran, ginamonitor nila, wala man kuno maapektuhan ang mga estudyante sa pampubliko nga bultuan base sa pagpakigangot niya sa Division o Bacolod City. Ang LGU nagpadalaman sa kapin-anom ka mga salakyan para sa na-stranded nga mga pasayro. 5 ang salakyan ang iya kasyudad gagilakipan sang 3 ka bases kag 2 ka salakyan sa Bacolod CDRRMO. Tigin pangabay man sang syudad nga magbiyahe sa Barangay Banago ang boss ni Vice President Sara Duterte. Tisuno kay Pamilyaran, madamo sa gyapon ang nagyabiyahe nga may alternatibo nga sakyan ang publiko. May ara mga tricycle, e-bike, tasikad, modernized nga jeepney. Amo na siling ko kahapon. Kung wala nag-isa, hindi mo yan maparalyze, magpauntat ka biyahe, nga ang isa lang ka sektor, isa lang ka grupo ang magpauntat, ang iban mabiyahe, perdido kay. Naguntat kay mo niya, wala ka income. Ang iba niya, nagbiyahe, may income. Amo na bla? Hindi mo maparalyze ang tinatawag naton untat biyahe kung sinipak-sipak. Silang sa iba, untat lang ka budaya. Kay mabiyahe kami dito. Hindi mo mapunggan na kailan iya kinamatarong. Mientras tanto nga hindi mag-isa, ang grupo sang transportasyon, mabudlaya ikasamo ang untat biyahe. Mahimo mo lang ng untat biyahe kon ang tanan nagaupod, kon ang tanan nagaugyon. Di kahapon niya may untat biyahe iban nga grupo. Ang iba niya pasige iyang biyahe. Di kundi ulagid, hindi mabatyagan ang untat biyahe. Kinanglan ng transport sector kung na may ginademanda kamo, kag isa lang ang inyo sining ginademanda para sa inyo kayuhan sa grupo sa transportasyon, kinanglan nga mag-isa kamutanan. Sa pag-isa, may puwersa. Dumdumang ko na sa una, sa nga panahon sa mga martial law kagiban pa, pag sila nga untat biyahe, porte ito ya, nationwide. Kay may pag-isa mo, isa ang pananawan, kag isa ang panindugan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na, kay April Joy Marhen Pasamante, tamyaw happy birthday ko nung iaugangan, si Yolanda Pasamante. Sige, love you mang baw. Kay Inday Blasa, good morning. Kay Gerson Panganiban, tamyaw ko si Choy Rodito Lapuos ang Hacienda, Makamig, Barangay Lopez Silay, aga pagabugtawa. Si Jose Erson Lapine Gonyo, good morning man, dira sa Stonehaven, Barangay Granada. Tamyaw yung mga Blue Guard sa likod Nissan Raymond Marañon. Kay Ame Agustines Baron, good morning. Kay Melvin Piñapel, kay Heidi Magallanes Haranilla, kay Julpa Caritatibo da, kay Bindol Family Rolando Kulot Caritatibo, Clint Sarios Galasang, Barangay Robles La Castillana, kay Cecil Bermilio Panganiban, monitor kami dia sa Makamig, Barangay Ilopis sa Silay, tamyaw ya si Chaya Gloria Simani, kay Pili Barniso, monitor samtang galugay-lugay kalaha ba. Good morning kay Duming kag Dorothy nga bugtaw gapangapi na mati sa Aksyon Balita. Kay Ters Birgara Sanso, good morning. Watching live sa Moises Padilla. Taga Moises Padilla, good morning. Kay Tisa Cecil Bermilio Panganiban, good morning. Kay Kone Laparan, tamyaw ko pamilya Laparan, Labaniego, Turbila.
Esparicia Agatamyaw Kunilaparan sang Pandanon Don Salvador Benedicto. Si Jose Mongcal Turilla aramano ga monitor live sa Binalbagan. Kainubi Magapan ga monitor kami sa Barangay Pandanon Don Salvador Benedicto. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:56 na. Balik ako pagkatapos ini. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Timbangan. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, natin pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nagtanto dito sulod. Ang continuous rain ang isang factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Trona, aber, pasudlon tani ang report sa Provincial Capitol. Gobernador Lacsono nakigsapol sa Northern Territory Company sa Australia. Balita Kapitolyo. Detalyo po di Aksyon Marlon Inubia. Aksyon Marlon. Kahapon nga adlaw nagsapol si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa pila ka mga opisyal sa Northern Territory Companies sa siyudad sang Darwin, Pungsod, Australia. Ini ang kabahin sa gihapon sa iyang official travel sa Australia upod ang anong pa ka mga department heads kag provincial capital employees. Ang sinapol sang gobernador nagsentro sa employment kag migration pathways. Upod sang gobernador si Januario Rivas nga Philippine General to Northern Territory kag pilapas sa ka mga opisyal sang kambuyahan kag ang delegado halin diri sa Negros Occidental. Si Lacson amo ang nagapamuno sang 7-man team delegation nga nakabot sa Australia nagligad nga Nobyembre 5. Siya ang magabalik diri sa Negros Occidental sa maabot nga Nobyembre 12.
Ang ka-aksyon yung gikan sa Kapitolyo Action Marlon Herubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time. Las 5:06 na kay Utay Benedicto ba? Tamyaw si Moabid listener Nonoy Bacuado. Kay Sunya Pagunsan, Arce Europa kag Lilia Castillones sa Barangay San Jose, Sipalay. Kay Labhilio Sanso, good morning. Monitor sa Barangay Matabang, Hacienda Granada, Talisay City. Kay Niliana Sabran, good morning man. Nagamonitor live, Sabran Family, Barangay Tagok. Kay Tisa Cecil Bermilio Panganiban, nagapasalamat siya. Kay Heros Saldua Hingguyon, good morning. Nagamonitor sa La Castillana. Shout out sa akong mama, Sir Elizabeth Hangguyon. Tiway gid. Kay Gerson Panganiban, good morning. Kay Aida Alunan, morning. Tamiyo ko kanday Rodolph Rinaldo Roberto Alunan, Alan kag Lourdes Villarite, kag sa tanan nga nagapamati sa Barangay Granada. Taga Barangay Granada, good morning. Kay Maricel Alonsabi Sabudugo, sa tanan nga taga Sinda Consita Coscolhuela, Barangay Sagang La Castillana. Kay Tilma Pihida, Sion Kadungon, Grace Sibunga, Emily P. De Rosso, Jumari Danong, good morning sa inyo. Kay RJ Galinggayo, morning. Monitor kami dia sa Sinda Makamig, Barangay Ilope Silay City. Tamyaw kay Renato Haranilla, kag Angela Haranilla. Kay Juan Cordero, morning. Tamyaw ko bata ko, si Janine. Happy birthday. Nagapanamyaw halin kay papa mo, mama mo, kag Totong Biboy Lani, kag Jok. Kay what happened? Okay na? Ano ato? Action Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Balik ako pagkatapos ini. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa diwata. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata. Bata man
namo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bagos City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. Una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamong ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat din ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amod nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa LTO nga ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat dito nga impatigayan ang mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sad. La 5 Sina. Aber, standby anay. Yari ang recap sang Ano bala ang matuod nga lawong sa Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 33-10. Una nga bula resulta, 33 kag 10. Second draw, 18-25. Ikadua nga bula resulta, 18 kag 25. Third draw, 25-29. Ikatatlo nga bula resulta 25 kag 29. Aber, rekta kita.
Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita. Jackpot 8,910,000. Ang jackpot 8,910,000. Kombinasyon in any order 38, 19, 3, 31, 41, 10. Resulta sang 645 38, 19, 3, 31, 41, kag 10. Sa ilo kita, 655. Ang jackpot, 29,700,000. Ang jackpot, 29,700,000. Kombinasyon in any order, 49, 10, 16, 22, 51, 55. Resulta sang 655, 49, 10, 16, 22, 51, kaga 55. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Kay pelikula Calzado Suna, good morning. Kay Kurt Nathaniel De La Torre, tamyaw ko no si Luluya Icol Danilo Hawod, nga bugtaw na kag mangape sa Purok Dulunan, Hacienda Guba Central, Maaw. Kay Rochel Evangelista, monitor kami dia, sa Barangay 14 Dawes, upod sa asawa ko nga si Annalyn Evangelista, good morning lang, taga Barangay 14. Kay Ryan Bilio, good morning man. Kay Karen Miraflor, sige. Kay Annabel Garcia, monitor kami dia, sa Barangay Tangob, taga Tangob, good morning. Kay Nimpa Ibanez ang Tangob, araman siya, karon nga kaagahon. Kay Joylen Porol, good morning. Tamyaw ko, akon Mother Erlinda Bangkilio, sang Kaisahan Village, Barangay Gargato, Hinigaran. Kay Evelyn Sinaon, gamonitor kami dia, nila ni Hulagay sa Purok Gaisano, Barangay Alihis. Kay Crisilda Balindis Iman, morning, sa akon pamilya dire sa Panglao, Bohol. Kay Jonalyn Ninyal Dick Repito, morning, tamyaw ko kuno kay R.R. Joyjoy kag Edgar Cepeda, Julio Siles, John Dexter, Kit Macariula, Karin Guzman, Lager de Kilia, naga-monitor. Jose Mongcal Torilla, monitor sa Binalbagana. Kay Joel Bautista Magdato, good morning man. May lang pagmonitor kay Mon Lisay. Si Milili Uligo, ari siya. Tamyaw ko no si Ma'am Vanessa Star, kag Doc Matmayo, Jinky Dialagdon, Noel Amar, Alex Muntisa, kag si Boss Yalito Baba. Si Alma Gonzales Posisyon, good morning, monitor sa Granville, Barangay Mansilingan. Kay Milagros Morales, good morning, nagamonitor sila ni Edgar Morales sang Barangay Maaw. Taga Maaw da, good morning lang. Kay Tisa Cicel Bermilio Panganiban, good morning lang. May lang nga pag-upod-upod sa atong tagsagid kakaagahon. Kamustada sa kapihan? Mahal kay si Munsing Syukon kuno nagpa-Amerikato. Kay Joel Peridote, gapulo pangapi kapada. Si James Patalagsa, si Bida Tumbos. Si Jubert Carion, si Mayor. Si Paring GC Sindico. Si Roger Aguirre kay Bibitan. Si Pare Cano Rivera, gapit-tapit daw wala. Sila ni Lori Apurado. Kay Paring Nestor sa Concepcion Talisay, good morning. Mga minstede ati permanente da kanday Boy Bala, Dot Soliben, Munet Rujas, Nelson Distrito, Jok Torres, Larry Benitez, si Maral, si Pare Ed Jamson, si Billy Caro, si Jimmy Candelario, kag si Polding Hipes. Arada premiay, no? Kisag absent man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Ari anay ang luyag. Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa
ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami ilme libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office, gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo, kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sang dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang gyapon salamat. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat ni sa LTO nga ginatag sa amon paghatag sang medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat nito nga impatigayan ang mga activity together man sa amon nga CHO kag sa amon nga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat gid sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag maibasihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa yung mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may
And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Gakalapulak lom numero sa kalendaryo, no? Kadasig, inapulupunggan taman kay manti, kung magsige sa kalapulak, sige man ang dalagan sang inadlaw, gadugang man edad ta. May tani kon pag-edad mo bala, paglambot mo 75 ihimplo. Pag abot mo 75, balik ka naman sa 74. Galing wala si kauntat saka. Ay, grabe no. May tani kong gabalik-balik sa bala. Pero kay ga sige-sige. Saka, wala untat ang saka. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:28. Ang DTI karon gina monitor ta kung kamusta na ang mga baligya, mga ginagamit naton sa tion sang Disyembre. Ang mga balaklon bala basi kon mag-ibual naman ang presyo sa balaklon sa merkado. Labi na gid ang ginagamit bala. Kay mati kita nga Pinoy mi ano kaimol, mi ano kapigado gatingwa gid kita. Nga sa tion sang pizza 25 Paskwa, 24 kag 31, bisan pandisal ang kag pansit, may ibutang kita sa lamisa nga salo-saluhan sang aton pamilya. Amo ni ang tradisyon naton mo, gapaningwa gi kita. Bisan sinintimos lang. Inablang pag kagabi samtang ang tanan nga mga panimalay ga kinanta masanag ang suga, kita bisan imo lang kita kung may itunghol ka man nga pandisal kag pansit sa kabataan mo, enjoy man, no? Bisan paano hindi man sa pagkaon na kundi ang pag-abi-abi nato sa pagdumdum sa pagkatao sang manunubos ang kalibutan. Kung siya gani, sa pasungan lang na tao, amo na bla? Bisan jutay lang hindi man yung pagpatamigid. Kami yung mga imol, maibutang lang kami sa lamisaya, bisan may mga Diyos jutay da. Kag medyo may kalo-kalo lang kami. Bati lang kami itlog kag iban, basta gasalo, okay lang. Tiyan mo na yan mo. Alang-alang kada magbutang sang lechon baboy kag lechon baka nga wala unod bulsa mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 5:29 na kay Raymond Valencia Gostilo, muning nga monitor sa Quezon City kuno. Si Catibera Araman, si Toto Tatan, si Nene Saiko, good morning, kay Huma Lumina, kay Dolores Dalisay Tihero, good morning, kay Roger Burgos, morning kuno, kay Winig Giray Burgos, ang Biscom Compound, Binalbagan, sa kapihan ni Lolita Binyas ang Paglaom Binalbagan, always gid naga-monitor. Si Milili Uligo, ara man siya. Abe, diri kita, pasudlon tanay ang report sa Bacolod City Hall, Vice Mayor Pamilyaran, Kagliga President Gonzales, nagpakig-unong sa pagtaliwan ni Barangay Captain Baby Parreño. Balita City Hall. Detalye sinupod kay Action Dale Salazar. Action Dale.
Bayag action Fred, nagapakig-unong si Bacolod Vice Mayor Elcide Familyaran kagdigan ng mga Barangay President Lady Glass Gonzales sa pagtaliwan ni punong Barangay Arturo Pareño sa Barangay Mandalagan. Una naging kumpirmar ni Gonzales Action Fred nga Domingo sang gabi sang ginbawian sang kabuyang punong barangay, pero iya sinigintugyan sa pamilyang pag-anunsyo ang sa kamatayon sang punong barangay. Ginpahayag ni Gonzales nga si Pareño ang nagserbe bilang longest serving kapitan sa Bacolod nga sadto nagpangalagad man bilang Liga ng mga Barangay President. Sabay naman ni Vice Mayor Elcide Familyaran, iya ginaragway si Pareño nga man of principles, may word of honor, kag may loyalty sa partido, nga iya sadto nakaupod man sa partido paglaom. Man of principles, my word of honor, loyalty to the party. Muna sa parang. Dapat yan si Bacolod Vice Mayor Elcide Familyaran. Life Extension Coffee Mix maka-aksyon ang pinakaunang ready-to-drink coffee nga mayara sang vitamin D3 sa kada sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33. Basang una, lawig upod na mo ni Bibi Para. Sus ka dugay-dugay sa amon grupuhay sang una. Sang una pating hubin-hubin pabla na mapulupagsik pang kalawasan. Kay Ray Flores Barayuga, good morning. Kay Teresita Marabilia, morning, monitor kami dia. Sa Barangay 6, si Tia Kana Sulano. Wala man kami ga-comment pero permigid kami. Nagapamati, tunog man ang radyo sa higadalan. Salamat, gid. Kay Gerald Haranilia Dumlao, good morning. Mahawta. Tamiya ko da sa si Heidi Magallanes Haranilia, kag si Cecil Bermilio Panganiban nga permiga pamati sa Aksyon Radio. Sa na sinuro, good morning. Kay George Madrid, tamiyaw ko kadisno na, mamugnaw nga kagahon sa aton tanan sa pamilya Leonoras Pajardo sa siyudad sang Cadiz. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Balik ako pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi
maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ano ko sila, pandisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, ano sa inyo? Apan mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano, kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, binabantayan nyo gidman ang result na. Report ni Aksyon dyan, Nokpo Director Pamitan, suportado ko no, ang panindugan sang Silay City PNP nga lehitimo ang buy-bust operation sang Oktobre 30. Detalye siya ni upod kay Aksyon dyan, Diaz. Aksyon dyan. Gina-feature action Fred sa isa ka national program sang Philippine National Police ining natabo nga buy-bust operation sa may barangay Mambulak sulad sang Silay sa tung Oktubre 30 nakaligad ini nga bulan action na Fred kung sariin ining subject sang buy-bust operation nga si Jessel Diaz ang nagublas matapos man nga nadakpan nga yara siya posisyon kag kontrol ang pila ka sachet sang illegal nga droga and bangod sini action Fred gindepensa mismo ni Negros Occidental Police Provincial Office Director Police Colonel Leo Pamitan ang operating unit sa Silay City PNP. Sunod diri kay Pamitan, suportado niya ang lehitimo nga buy-bust operation sang kapulisan kag kumbinsido man siya sa report ni Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca, ang hepe sang Silay City PNP nga legitimate kag hindi o kon legal ining ginkandak ni nga buy-bust operation. Ini man action Fred sa piyak sang tuman kadamo nga mga akusasyon, may mga alegasyon na pamilya mismo sining subject subong man ang mga netizens kay mangod nang viral ang ini mismo nila nga Operation Action Fred. Sa interview diri kay Pamitan, iya ginpayag nga wala man sila sang may nakita nga anomalya o konsala sa ginkandak nga buy-bust sang Silay City PNP. Una besunod diri kay Pamitan, kompleto ang dokumento nga ginpakita sang PNP dira sa syudad sang Silay and wala labot sin Action Fred well coordinated ang ilaman nga buy-bust operation. Tambaga diri ni Pamitan imbes nga akusaran iyayagin panginbulahan ang nangin madinalagon nga buy-bust operation sang PNP sa syudad sang Silay. Dugang diri ni Pamitan wala sang dapat pasakaan sang kaso magod nga lehitimo ining buy-bust operation nga ginpatigayon sang Silay City PNP. Yan ang kabahin sang interview kay Police Colonel Leo Pamitan, ang Director sang Negros Occidental Police Provincial Office. Actually, pangalawang
siyang IR para siya po yung tinuturo doon sa mga series o drug activities sa area. Kasi po, ma'am, siya yung... Nakulong na dati yan, sir. Nakulong na pala dati yan, sir. Nakulong na po siya dati. Okay. Kaya, Ayaw lumubay. Oo, marunong na sa drama. Marunong dumrama. Kaya yung paghuhubad niya, ma'am, para hindi daw siya maplantingan. So, bakit pa siya maplantingan? I-consummated na nga po yung bypass operation po natin. Action Fed ang kabayan sang pagpayag ni Police Colonel Leo Pamitan, ang director sa Negros Occidental Police Provincial Office. Sa tutanan nga magka-action Action Radio Philippine Standard Time, las 5:42. Siling ni Teresita Marabilia, tupad balay ko pa shout out kay Sabino. Thank you, Gid. Kay Marialyn Villar Hacolbe Lumbo, good morning. Monitor sa sitio Bandirahan, Barangay Trinidad, Gihulngan. Pamilya Hacolbe kag pamilya Lumbo sa Mangodya sa Barangay Tangob, si Mariel Colbe kag sa iya pamilya. Ba si Jingke di Alagdon, na adlawan siya. Wala mo basa, greetings ko. O kay Mr. Arthur Jeep Villasor, Banisa Mayo, Dokmat Mayo, Mama Lulit di Alagdon, Papa Joe di Alagdon, Alma Uligon, Noel Amar, MG Season, Barangay Pandano ni siya mo. Good morning da sa imo. Medyo na laktawan siguro ay no? Nga wala ko nung mabasa. Morning lang kay Jinky. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:43. Balik ako pagkatapos ini. Kung ikaw pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kaya may si mama, kaya si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kung wise. Nang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagig ko kay basis ko, nadala nagig kami nga, may pamangkot pag daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo musilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mangbulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Time la 5:53 ariwa. Pipila lang ka blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred naglambot sa 1,366,800 pesos na balor sa nasuspetsohan sa Cebu. Nakuha sa duha ka mga ginakabig nga high-value individuals sa bypass operations sa Bacolod City Police Office Drug Enforcement Unit last 3:15 sinigid lang nga kagahon sa Alihis sa Kuling Road, Barangay Alihis, Ciudad sang Bacolod. Nagpan amo sanday Abi Araneta, 28 anyos, taga ECC Villa Subdivision sa among barangay, kag Freely Boy Aldas, 39, residente sa Puro Kabugwason, Barangay Mansilingan, Tanan, Syudad sang Bacolod. Nakuha sa ila ang duha ka natay kag 13 ka steel transparent plastic sachet sa ginasuspetsohan sa Cebu na nagabugat sang 201 gramos, 5,000 pesos na bypass money, ang salakyan sang sining babae nga nadatpan, kag iban pa nga drug paraphernalia. Sanday Araneta kag Aldas ang priso karon sa custodial facility sang police station number 7. Balita halin sa patrol ang ka-action ni Action Ida Raboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:55 na. Siling ni Jinky de Alagdon nya kay napabala ko nag-send sang 50 stars. Ay, siguro basin na miss ko si Jinky de Alagdon. Balik ako pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable
until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa dupa, subong kang mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang Yung Philippine Standard Time, las 5:59 na. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!